And congratulations to Doc Clinica di Alternativo Medicina kay Doc Ramel Ytang Uy at sa Radyo Bandera. God bless, and together we will bring Passi City to its greater heights. Nangin madinalagon ang pagbukas ng Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center sa Salvacion Street, Barangay Poblacion, Nilwood, Passi City, sininga Desyembre 8, 2022. Ginpangunahan ni Doc Ramel Uy ang grand opening kaupod ang alkalde sang syudad nga si Attorney Stephen A. Palmares kag sangguniang panglunsod member nga si Joe Divin Palencia. Ginuupdan man sang ginatos ka mga pasinhons kag mga residente gikan na sa kaiping nga mga kabanwahanan ang pagbukas sang bag-ong product center. Nakabato naman sang temprano nga pamaskwa ang mga nagtambong sa grand opening kung sa diin 5 ang nakabaton sang Pure C, 5 man ang nakabaton sang GTX Coffee Mix, 5 man ang nagdaog sang GTX 500, 5 man ang nagpauli nga may dala nga D3 Bio, kag isa ang nakakuha sang Power Trio nga Pure C, DTX 500, DTX Coffee Mix kag D3 Bio. Pulo naman ka mga maswerte nga tagdaog ang nakabaton sang tag 500 pesos nga cash, kag ang 17 anyos naman nga si Alea Martinez ang nagabutan bilang grand winner sa Share Mo Like Mo opening promo, kag nakabaton sang 10,000 pesos nga cash. Magluwas dira, isa man kagatos ka mga benepisyaryo ang nakabaton sang food packs. Mayara man sang free check-up kag 20% discount sa tanan nga produkto sa adlaw nga ini. Kagini si Kabanderang Kim Kaluyo, nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.